Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, September 2, 2025. Pagkuha sa balas kag bato nga nagsupon sa creek sa biyak na bato, ginsugura na. Mga kontrabando na recover sa sulod sang NODJ. Sampilason sa pagbungguan isang tricycle kag motorsiklo sa Baguio City. Bagis, nasapuan patay sa baybayon sa Barangay Linawon sa Kawayan, kainasang aga. Kag sa good vibes, gintubdan Spring Resort kag pila ka mga waterfalls, liwat na ginbuksan sa publiko. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, bagis na sapwan patay sa baybayon sa Barangay Linawon sa Kawayan, kainas ang aga. Isa kaging report patay nga bagis ang nakitaan sa mga pumuluyo kainas ang aga sa baybayon sa Kawayan. Suno kay Barangay Kagawad Jose Edgar Tumaro nagabugat sang 200 kilos. Ginpakamaayo sa mga nakakita suno kay Tumarong nga hindi na mag-report sa Department of Environment and Natural Resources kay patay naman ang bagis. Base kuno madugayan pa ang pag-abot sa DNR, bangod pwede pa nila makonsumo ang karne. Suno kay Tumarong, wala man sang may naglain pa matsyag sa mga nagkaon. As of press time, wala sang otoridad nga nakapat-od sang species ang report bagis nga nasapuan. Sa number 9, walaan na ginatugutan ang pagkadto sa Bambi Falls sa Barangay Diao sa Binalbagan bangod sang landslide. Sa advisory nga ginpagwa sang Local Disaster Risk Reduction Management Office, hindi anay pwede makakadto sa Bambi Falls. May nagluntad nga landslide sang kahapon sa dalan pakadto sa Busay, gani hindi malabyan ang dalan. Ang LDRRMO personnel ang nagpadulong na sa lugar para ma-assess ang area nga apektado. Sino pa sa advisory, nagapadayon ng landslide kay may naobserbahan nga paghumok sang duta gani delikado pa para sa mga turista. Subong adlaw, isa ka clearing operation ang ginpatigayon. Nagapadayon ng road construction pagkadto sa Busay. May gamay na lang gid nga porsyon nga talapuson kag damlag pa, ginsiling na sa municipal engineer sa Binalbagan nga antes matapos ang tuig, ginapaabot nga mahuman na ini. Sa number 8, Kanlaon Recovery and Development Plan, pagadihunon kag talakayon upod sa National Task Force Kanlaon. Sa Setyembre 15 kag 16, supod ang National Task Force Kanlaon maga-present ang mga LGUs ang ilang mga programs kag activities angot sa Kanlaon Recovery and Development Plan. Sino kay Office of the Civil Defense Regional Director Donato Sermeno III, sa Bacolod pati gayunon ang pagsinapol. Una nga maga-present ang mga Kanlaon affected LGUs ang ilang mga plano. Sa ikaduha nga adlaw maga-craft o kung magadiho na ang nagkalain-lain ng mga ahensya sa Kanlaon Recovery and Development Plan sa tuyo nga malakip ini sa budget para sa 2026. Sang Lunes, suno kay Sermeno, ang Office of the Civil Defense ang nag-present sang Damage and Losses Assessment tugas ang paglupok sang bulkan. Ini ang mangin basehan sa mga LGU kag iban nga ahensya bahin sa ilang mga programa para sa among recovery and development plan. With the national sang national task force na maabot sila diri sa Bacolod. No, so sa first day, ang plano is namon is pag-present na sang LGUs sang ilang mga programs, projects and activities. Mati lang na si si National Task Force with comments, no. And then on the second day, amo na pag-craft o pag buuin mo na ang request. Ang KRDP ang plan based sa maging present sa LGU. So sa second day, ma-concentrate na kita sa mga national task force na Okay, copy. activities. So
Sa number 7, Commission on Elections sa karon ang nagatutok sa pag-finalize ang voters list kag sang clustering sang precincts. Suno kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria na humana ang Election Registration Board hearing para sa yadtong mga nagparehistro sa ginpatigayon nga August 1 to 10 voter registration. Apesar nga ginlagdaana sa presidente ang pag-postpone sa barangay kag SK elections paday ng pagpanghanda sang COMELEC para sa BSKE nga damlag pa naka-schedule sa bulan sang Disyembre. Natungod nga mayara sang pending protest sa Korte Suprema. Importante suno kay Ananoria ang pag-finalize ang voters list kag clustering sang precincts bangod iniya magapatod sang kadamuon sang electoral board nga magaserbe sa piniliay. Sang automated elections may 1,000 ka botante sa isa ka clustered precinct. Kay manual voting sa BSKE, 400 lamang ka mga botante ang yara sa isa ka clustered precinct. Malakip na sa iga-cluster man ang naprubahan ng mga registered voters sa tinalikdan nga voter registration. May team nga mag-abot gikan sa central office nga mag-check sang clustering sa September 10 to 16. Ang finalization ng voters list na siya ka-clustering for the elections para naman ang muna siya importante na siya nga stage subong. Kaya muna siya ma-determine pila ka electoral board ang i-compose sinong mga board of canvassers para ma-determine naman sino ang ma-run sang elections. Sa number 6, maestro nga nagaduso sang illegal nga droga, arestado. Ginakabig sang PIDEA nga teacher dealer sa Binalbagan na aresto. Domingo sang kagahon sa ginpatigay ng buy-bust operation sa sitio Tapok, Boulevard, Barangay Enclaro sa Binalbagan nga nagresulta sa pagkaaresto kay Joe Fel, 42 anyos, kag residente sang lugar. Sa report sang PIDEA, ang suspect ang ginakabig nga high-value target kag isa ka public school teacher. Ginpangunahan sang PIDEA NIR ang operation kaupod ang Binalbagan PNP. Nakuha sa subject ang siyam ka mga sachets ang suspected shabu nga may kabugaton nga 25 grams. Ginkasuhan siya sa pagsupak sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa number 5, siyang pilason sa pagbungguanay sa tricycle kag motorsiklo sa Baguio City. Nagbungguanay ang tricycle kag motorsiklo sa bahin sa National Highway sang Purok Timawa, Barangay Maaw sa siyudad sang Bago Negros Occidental, Lunes nga adlaw sa Setyembre 1. Bangod sini siyam ang pilason. Lakip na ang duha ka mga driver, pasahero sa tricycle kag back rider sa motorsiklo. Base sa traffic investigation gikan sa Bago proper kag padulong Barangay Maaw ang tricycle samtang nagabiyahe naman sa pihak ng lane ang motorsiklo. Nag-counterflow ang motorsiklo kag nakabunggo sa tricycle. Ginamaneho sa 64 anyos nga driver ang tricycle kag may 4 siya ka mga pasahero. Samtang ginamaneho naman sa 25 anyos nga lalaki ang motorsiklo kag may 3 siya ka mga angkas, lakip na duha ka mga menor de edad. Sa number 4, isa patay, isa pilason sa pagbinun-anay sa San Carlos. Pareho nga gindala ang suspect kag biktima sa San Carlos City Hospital matapos sila ang nagbinun-anay sa sitio Manok, Barangay Palampas, sa siyudad sa San Carlos, Negros Occidental, Lunes sang gabi, Setyembre 1. Apang nagtaliwan ang suspect nga ginkilala kay alias Dexter. Samta ang biktima nga si alias Rob, 53 anyos, ang gin-refer sa ospital sa siyudad sa Bacolod agud magpaidalom sa surgery. Nagwa sa investigasyon sa kapulisan nga naglalisay ang duha tubtob nga ginbuno sa suspect ang biktima sang makapila ka beses. Nakabalos ang biktima kag nabuno ang suspect.
kundiin patalang igo sini sa iya na wala nga ilok. Ginsiling ni Police Captain Rodney Sarona, ang Deputy Chief sa San Carlos PNP, may mga daan na nga gubot ang biktima kag suspect nga pareho mga manguma kag sang amo nga tion sila ang nagsugat anay. Sa number 3, DANIR, nagapangita paagi para mabuligan ng rice farmers gikan sa barato nga baklanay sang humay. Department of Agriculture sa karon na nagapangita man sa pamaagi agud mabuligan ng mga rice farmers sa manubo nga presyo sang baklanay sang humay. Sino kay Engineer Jose Albert Barogo, ang Regional Director sa Department of Agriculture NIR, sa nga nagligad lang mga semana nagsugod ang ani. Ginapaabot nila nga sa ikaduha nga semana sa Setyembre, sang bulan sa Setyembre, magasaka na ang volume sang supply bangod maga full swing na ang ani. Pero baklanay sang presyo sang humay ang ilang nga namutikan nga barato. Sa Bago area may 15 pesos kada kilo ang pinakataas kag may 12 pesos kada kilo nga baklanay. Hindi na makabawi ang manguma sa 12 pesos ang kilo bangod ang operational cost kung ang magasto sa pag-produce sang kada kilo ang yara sa 14 pesos and 50 centavos kag ini nagadepende man sa variety. Gani ila ginalantaw ang paglunsar sang partnership upod sa isa ka pribado nga grupo, ang Eco Agri, kung sa diin ang baklanay sang humay ang mas mataas. Pilot area ang bago sunod sa iya. Samtang padayon pang pag-inventory nila sang stock sang bugas sa merkado para mapatud kung ano kadamo ang supply sang imported nga bugas kag lokal nga bugas. Sang Setyembre 1, nagsugod ang suspension sang rice importation nga magalawig sang 60 dias. Tinutuyo sang amo nga tikang nga mabuligan ng mga rice farmers labi na nga sa bulan sang Setyembre nagasugod ang ani. Samtang ginapaabot naman sa mga mangunguma nga may pagsaka sa ilang rice production karon nga tuig suno kay Barogo. So isa na siya sa mga ginapamansara namon kung papaano na siya masolusyonan, and I was able to tap sang private partnership with nga inog launch namon sa Friday. So may ara kami sistema nga inog launch kami together with Eco Agri sa kay Mr. Ramon Oy. So amo nang isa na nakita namon nga solusyon nga makabulig sa mga farmers when it comes sa price Sa number 2, mga kontrabando na recover sa sulod sang NODJ. May improvised bladed weapon, heater equipment, pointed steel bars, kag improvised bats nga posible magamit bilang deadly weapon ang na-recover sa sulod sa Negros Occidental District Jail, male dormitory sa Barangay Tabunan, Syudad Sambago, Negros Occidental. Kapin 7 ka oras nga ginukay kag gin-isa-isa check ang mga selda kag kagamitan sa mga persons deprived of liberty. Lunes nga adlaw, Setyembre 1, nagpatigayon sa Greyhound operation ng Bureau of Jail Management and Penology, Negros Island Region sa pasilidad matapos makabaton sang intelligence reports kag verified nga impormasyon angot sa pila ka PDLs nga mayara sang hindi otorisado nga pagkabutang sa sulod sang prisuhan kaangay sang smartphones. Nag-ugyon man ang mga PDLs kag natapos ang search and confiscation nga wala sang may untoward incidents. Suno sa BJMP, ginapatigan ng Greyhound agud ma-intercept ang mga kontrabando kag malikawan nga gamiton ang mga ini sa anuman nga sahi sang kinagamo sa sulod sang detention facility. Kag sa number 1, ginsugura na sang LGU ang pagkuha kag pagpahigad sa mga balas kag bato sa creek sa sitio Tamburong sa La Castellana. Ang iban nga mga balay katunga na lang ang nabilin bangod na tampukan ang palibot sang balas kag bato.
May report si Romeo Subaldo. Ang balay ni Ruel Kanumay sa Tuanay napalibutan sang matahom nga mga tanom kag Carabao grass. Kag venue pa ini para sa garden weddings. Subong, amo na sining itsura. Napuno sa mga bato kag balas. Tag-iya siya sang Daniela's Garden nga nagapang set up sa mga design para sa events kag parties pati na catering. Ang 15 nila ka mga lamesa kag mga monoblock chairs natumpukan sang balas kag bato. Ang mga ginagamit nila nga mga backdrop sa mga parties nagkalaanod sang baha sa mag-awa sang Tamburong Creek sa biyak na bato Domingo sang hapon. Istorya sang assistant ni Ruel nga si Jerry Aldea, pag-awa sang tubig sa sapa, naghimo ini sang bag-o nga alagyan. Why sa sir bato sir Carabao grass ni sir kay ano diyan sir mong medyo garden. naka-garden na landscape na kami di. Tapos Amo ning amon nga worth nga mga plants nga ginbakal niya sa online. Mga siguro 35,000 na dala nga mga rare namon nga plants. Kay para siyempre para impact sa amon nga mga customer. Ang ini nga multicab nalubong sa balas kag bato. Gintuwangan lang para makuha kag subong ginahugasan ni Ruel. Ginagamit nila ini nga service sa events nila. Wala sila kabalo kung madalagan pa ini. May event sila sa Huwebes. Ginapangitaan niya pa sang ideya kung diin mangita sang gamiton nga lamesa kag iban nga pagid nga mga pang-design. Kining week daw sa 4 kami ma-start. May event ka mo tani sa September 4. Oo, sa Amo to nagpreparar ka mo. Tapos ang lamisa dra namon ginbutang. Tapos amo na ginanod. Ang mga panel ko sir, decorative panel was agit. amo no yo. Kag ang atong iban atong dahon-dahon to bala sir. Tapos ang mga tiil ko sa lamisa guro sa dalo mula pa na kami tayo mag Back to zero gid sir. back to zero gid sir. Sa likod sang balay nila, balay sa mga pakaisa ni Ruel, natabunan man sang mga balas kag bato. Ining isa sa mga balay diri sa may sitio Tamburong sa Barangay Biak na Bato, diri sa may Banwas na Castellana. Sa higad ini sang creek na hamtang ang ini nga balay. Matapos nga nag-agi ang balas kag batong miupod nga lahar sa ila diri nga balay sadtong Domingo sang hapon, amo na sini ang sitwasyon sang iya nga balay. Halos katunga sang balay napuno sang balas kag bato. Ang sulod sang balay, may lunang pa. Wala diri anay nagaistar ang tagbalay. Ang mga puno sang kape naghapay kay naagyan sang tubig. Si Ricky Aranduque, ginabuligan sang iya mga himata nga makuha ang mga balas kag bato sa iyaman nga balay. Naguba pa ang pader nga ginagyan sang baha nga may upod nga lahar. Ang dingding sang kasilyas nila wala makaluwas. Halos 2 ka hollow blocks ang kadalumon sang natabunan sang balas kag bato. Pader sa sir. Ha? Pader sa na. Pader na wasak. Wasak no. Mara may bilin pa kada na ano, block. Di agent to kay ubos di siya kaunlak. Napuno na abi ang Tamburong Creek sa tupad nila sang balas kag bato. Sang una, mga 30 katapak ang kadalumon sini. Ginasiling akong mahulog ka diri, hindi ka na mabuhi. Pero subong, nagtupong na ini sa duta nga ginatindugan sang ilang nga mga balay. Sunod sa kay Kagawad Alan Tumakin, 178 ka mga persona ang apektado sang pagbaha sang Domingo. 25 tanan ka mga balay ang nahalitan. Gin-evacuate sila anay. Ginapabalik lang sila kun adlaw para makapanghimos. Naka-evacuate ang mga families kung gabi tulog sila sa tent. Kung adlaw, okay lang napapuli sila na. Ginabalik na sila. Okay pa man ang chimpo. Madugay na sila kuno nga nagaayo sa DNR para madredging ang creek. Nasugura na nila sang July pero ginpauntat sila. Protected area abi ang lugar kay parte pa ini sa Mount Canao Natural Park o kun MKNP. Sunod sa kay Forester Philip Lechoncito, ang Park Operations Superintendent, Marso pa lang may resolution na ang PAMBI nga nagatugot sang pagdredging diri. Ugaling, ang materials nga makuha sa area dapat ibutang lang sa gihapon sa suludman sang area nga party pa sang park. Hindi pwede madala pagwa. Gani gintawag ang atensyon sang LGU. Ginkulang atensyon. Ginkulang atensyon. Pero ang clearing, wala natin to Technically wala gyud pa stop wala clearing. clearing, wala problema ang Ginkulang clearing. attention because Because ipagwa ang material from the park. which is not the part of the resolution. Yes. oo. Nag-violate siya sa resolution nato. Oo. So, hindi nato ma-justify later on whatever matabo kung mag-amo na siya. Oo. So, that is why ginkulang atensyon. Hmm. Hindi pwede ang dredging and utilizing it outside the park. Bisan ano nga bagay nga ara sa protected area nga ginapagwa ang nagakinahanglan sang approval sang DENR Secretary. May kaso na abi nga may gobernador sa iban nga probinsya nga ginkasuhan bangod sang ginhimo nga dredging sa protected area.
hindi na sila luyag nga masulit pa ini. We have known nga there are governors no nga nag-issue siya sang dredging which is nga may mga suspension no. So di man naton gusto matabo ina sa aton yung mga public officials and we would like them properly guided no sa aton policy para nga mangin clear, mangin harmonious ba na aton nga relationship kag siyempre kita kami sa department nga nakabalo sang policy is ipabalo man naton sila nga this is the proper way. Dugang pa niya, subong ginatugutan na ang LGU nga magwahig pahigad sang balas kag bato. Pero ang balas kag bato ang dalon sa likod sa opisina nila sa Kalapnagan, malapit lang sa Tamburong Creek, samtang ginahulat pa ang approval para sa dredging. Kinahanglan pa kuno sang LGU nga mag-submit sang dredging plan. Kaina, nag-abot si Provincial Engineer Ernie Mapa para maplastar sang eksakto ang dredging nga pagahimuon. Ang heavy equipment sa probinsya nga magabulig sa dredging ang maabot subong nga hapon kag buwas aga. Subong, iya ka LGU anay nga mga heavy equipment ang nagapanghawan. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, matapos ang pila ka bulan nga nagsira ang Spring Resort sa gintubdan sa La Carlota City kag duha ka mga busay ginbuksan na sa publiko. Mendel Trail sa Canlaon plano man nga buksan liwat. May report si Romeo Subaldo. Sa sulod sa 8 ka bulan, wala ginpasudlan sa turista ang tourist spot sa gintubdan sa barangay Araal sa La Carlota City matapos ginpasaka sa Alert Level 3 ang Bulkan Canlaon. Pero subong, ngayara na sa Alert Level 2 ang Canlaon, pwede naliwat makaswimming kag makapahulom sa ice cold kag crystal clear water sa gintubdan spring. Isa ini sa mga paborito nga kadatuan sa mga turista kung weekends, bangod nga mahapos lang labuton. Magluwas ini. Suno kay Forester Philip Lechoncito, ang Park Operations Superintendent sa Mount Canao Natural Park, may duha ka mga busay nga ginbuksan naman sa mga turista. Ini amo ang busay Abaga kag busay Mayor. Pero ang iban hindi pa makatuan kay kinahanglan pa sang rehabilitation. May mga damage nga area. Meron sa pagyapon. mga trail o gamay man lang. So i-subject namon anay sa gamay nga rehabilitation before naton pasudlan sang ang Mendel Trail sa Canlaon ang paborito man nga trail sa mga hikers ang madugay na nga nag-close kag subong plano nga liwat buksan sa mga luyag maglagaw diri. and na close pero na kadto naton sang last week ina siya kag daw possible nga after assessing kag rehabilitating kag establish naton ang trail liwat. So pasudlan na. I-open naman na. I-open naman na. Pero ang pagkadto sa crater sa bulkan, hindi sa gihapon pwede sa idalom sang Alert Level 2. Pahanumdum lang sang paso sa mga mabisita sa sindi nga mga lugar nga kung ano ang gindala nga sagbot pakadto diri ang dalon man pauli. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Of course, kita nag-shout out sa ating mga live viewers. Good evening kay Miss Maricon Gamboa Hayashi, kay Miss Gloria Bantigue, kay Miss Jocelyn Loquero, nag-watch siya kuno live from Hong Kong. Also kay Jonathan Tere, good afternoon man. And kay Miss Hensley Cecil Alguna Mumbai, good afternoon Digicast Negros and NIR. Kay Chona Evangelista Caredo, good afternoon Digicast Negros watching from Singapore. Kay Jubea Yap Janala, mayang gabi Digicast Negros watching from Baguio City. Sandra Zarzuela Chispa Fontejon, good evening Digicast Negros and good evening mga kunusakon, good evening. Of course, kay Sir Romel Mahilom Galio, good evening Ma'am Barb kuno and Digicast Negros and good evening man kay Nelson Marvin Aurino Leonora. Kagamuyato ang top 10 stories of the day. Tub-tub was. Ako si Barbara Mijares. Mayang gabi.